kumagkuha ni sinimanagin eh. Kay ini emergency nga sitwasyon eh. Nga hindi pwede nga mapabayan kay base magdamo pagid ang mga magkalamatay o kon ma-infect kun ikaw man dira mapatay, but kinanglan mo i-admit sa ospital nga base hindi man makaya sa aton nga mga hospital capacity when it comes to bed capacity nga mabutangan sa sining nasambit nga mga pasyente. Now subong mareklamo kita. Mareklamo ang ining pila ka mga seafarers, mga OFWs, because they believe wala sang dignity ning pagatag sa ila sang or pagbutang sa ila asang dira sa may EB Magalona nga housing unit kay kalain sang facility. Ti ko lang inyo ya punto nga dapat pintahan pa ni butangan pa ni sang tiles ning kay uhon ang plumbing butangan sang kisami. Ti sano pa na nato ni matapos? Kagpilagi ng pondo sang probinsya para sinadira. Ano kadugay nga matapos ning pagpamutang dira sang tiles sila patahumon? Wag na nato na panumduman nga after sina ipanagtag na sa mga house sa mga survivors ang bagyo Yolanda. Di may ano pa na sila gani? Depende na sa pagdeterminar dira sang National Housing Authority kung sino ma-occupy ang sini mga housing units. Tinga amin trasanto ibutang gid kamo daw. Duha man lang ni kasimana hindi gigataya ka sakripisyo? Hindi ka mo yaka agwanta? Tiwan good demand ka mo na sa hotel ginang gusto ninyo nga tiniran. May pondo kita kung mayara sa kwarta, mayara. Ba't sinong mabaton sa inyo sa mga hotel? Kagina lagi ka mo yung maka sining agwantahon talang ni Danay sa sulod sa duwa kasi mana? Kaya gusto nyo ginam, digid nga accommodation? In the first place, ano ginang ginhalinan nyo how? Sa totoo, naging nga istorya, malabanwa, ano hindi gig kamuya makaantos? Nasang una, before ang estado ninyo subong, abutang tabi sa mga seafarers? Why kamu nagantos ha? Why kamu naglabay sa pagsakripisyo? Nga hindi nagiging kamu siling, ay kalain na sang amon nga tinira na dira. Saan katambay kamu sa Metro Manila to nga nag-apply kamu, nga katahumigit sa ginatinira ninyo? O, tinagwantahan nyo man ganito, di ba? Asta nga nakasakay ka mo, and then naka-earn ka mo sang money nga ginapadala ninyo sa pamilya ninyo dere. Ba't ang hard work ninyo ganin sa barko, and ang sakripisyo ninyo dere sa kapung, aw kagamingaw sa pamilya, ni kahidlaw ninyo sa pamilya ninyo, nagwantahan man ganin ninyo. Di ang ubra ninyo sa barko, hindi mabudlay ha? Why ka mo ga sakripisyo da? Nga sa sining duha lang ganin kasi mana, nga mantener ka mo dere sa housing unit, di ano ginakadugay, so sarangan nyo ganin siyam kabulan. Siyam kabulan, di ba nga kasubo ka mo to, puro lang tubig makita nyo? Nag-batsyag pa ka mo nga tinihidlaw, nagkukutan to kay nanay, kay tatay. O, sa imoda nga nubyada, sa asawa mo kung ikaw ang married, tinagwantahan nyo man na gani. Sa duha lang ganyan ni kasimana nga kadasig lang sa inadlaw, kagkanubo lang ganyan nga tiyempo, hindi ka mo yung makasakripisyo. And then, i-claim ninyo nga tigina-discriminate ka mo nga mga seafarers. Di paano na lang ginagali mga non-OFW na nagtiner man dira sa EB Magalona? Sa housing unit, nga ningaway na preparar. O na preparar man dira, pati siyempre kulang-kulang. Tinigam mo sila yung makainsinti. And then you will claim nga tidako ginang inyong nga ginabulig sa ekonomiya sang Pilipinas, ngaway ka mo ginasiling your modern day heroes, mga bayaning Pilipino. O, sino nagambal nga hindi ka mo modern day hero? Nga hindi ka mo baganihan nga way ka mo sa dako nga nabulig sa ekonomiya sang Pilipinas. Ang aton nga mga overseas Filipino workers, every year they send more than 300 billion pesos as remittances sa inyo nga mga pamilya. Sa mga latmen, di ba sa inyo iloy na kung sino mang ang inyo o ginikanan. O, sa ang asawa ninyo, o sa ilan ninyo mga asawa. So why na natun ginadingot nga kamuda ko ang mabulig ninyo sa ekonomiya sang Pilipinas? And you contribute to the supply of US dollars in the country, but in the first place, you don't pay taxes. Ang mga overseas Filipino workers, ni man sila nga tiwag ginutang na loob ang gobyerno sa inyo, tinga sinong sugo nga matrabaho ka mo to? O, ginsugo ka mo sa gobyerno? Kung may utang man nga kabalaslan ng gobyerno sa inyo, it's a direct nga gina-owe sa inyo sang gobyerno. Ang inyo nga gina-earn dito nga kwarta,
inyo lang na iya. Wala na buhin. Magluwas sa gasto niya tukag sa inyo service incentive leave. But you don't pay taxes. Sa atun nga mga kotoran, at least clear kita dira. Kahit kung ano man ang inyo gina-claim, nga dapat kadakog isang kabalaslan sa gobyerno sa inyo, yes, you contribute to the money nga nag-circulate sa atun ekonomiya. But ang inyo nga pamilya lang ang makabenepisyo sina dira. Kung baga why ka mo yan directly nga nag-bullying sa atun nga gobyerno eh. Kanda ko siling, pera lang yan sa mga kauturan na ito nga tiwa man niya nagareklamo ay kundi gina-generalize. But sa mga nagareklamo nga tisiling gamigid ang dapat nga pasulabihon because we help the government, din ka mo direct lang, din ka mo direct lang nga nagabulig sa ito niya gobyerno. Nagabulig ka mo through the supply of US dollars nga nagasulod dari sa Pilipinas. And ining US dollars nga nagasulod sa ito nga mga bangko, amo naman na ginabakal sa mga importers to be used for the importations ng goods. That is why we have the demand or the supply of US dollars and ang demand for the importation. But masiling nga paruho sa mga laborer o mga trabaho gid baladri sa may Pilipinas nga pagkalta pagbato nila sang sweldo kaltas dayon dira ang buwis, hindi amo ning sitwasyon sa mga utod naton nga mga seafarers. Ang bulig ninyo sa aton ekonomiya isang money nga ginapadala ninyo diri sa inyo nga pamilya and amo naman ang gastuhon nila. And that and amo na nag-circulate sa aton nga ekonomiya. Ito yung magsiling ka mo nga dapat masulabihon gid kami. Okay, amo na yung mga seafarers. Hindi ka mo makaintindi, daragi lang ka mo yahalin. Di ba lang, bigado man ka mo ganisang una? Sa tutuod lang yung nga sitwasyon, bala sa mga kauturan na ton, yung mga seafarers, that is why ganyan nga nagsakripisyo ka, nagtingwa ka mo nga makasakay sa barko, kay para sa pag-alleviate ninyo from poverty sa inyong pamilya. O di subungan nga tanan kita dapat magagwanta? Tanan kita magsakripisyo, hindi pa kamuya makaintindi? Sa tanan nga nga mga dapat, mga overs, mga iban pagin nga mga na-stranded man. Mga na-stranded man dito, tinga nakaintindi man ni sila yahaw. Kamayang feeling ninyo nga do, kamo na gina mga seaman, o mga seafarers, o kung iban pagin nga mga overseas Filipino workers, tingin sa bagay, ano gid nga hapos ng trabaho ninyo nga kung di kamo makaintindi? Pag-abot na rin sa doon sa may probinsya? Intindihan na ilang kita nag-agwanta lang kaya hindi naman kamo ang nag-agwanta. Tanan kita ni wine, ay daw may kwarta ka man niyo kung wala. Kung gusto niyo na garboso nga pagpangabuhi, kag maayo, kag nami ang ginatiniran ninyo, patapusan niyong COVID. Sabong bisan ang pila pa ka bilyon, trilyon kwarta mo? Ano nga bal sa mga negosyante? Wala nasang pulos. Hindi mo na magamit. Bisan ano pa kadamo sa lakyan mo, hindi mo magamit. Kaway ka man kadtuan. Bisan ano pa kadako ang kwarta mo. Ano pa kadamo na nabis na isulod mo sa truck. Hindi magamit mo na, mabakal mo na. Hindi mo na magamit kay ang mga mall gani, sirado. Masya yung kwaya sa inyo, kaya kumuha mo na trabaho nyo, kapikalo na ganyan sa inyo. Ngayon, hindi ka mo gusto nga i-discrimin na ang pagmatsaga nyo nga, naging butang ka mo na i-discrimination. Kalabanan ganyan sa inyo. Tinga, ganyan sakripisyon nyo man, ganyan nga agapang tiltig ka mo to sang tuktok sa barko. How? Ang kamot nyo na gani, puno man gani sang kibol. Tinga, ipagigamuya kay Jinte. Tapos, duha lang ganyan lang na kasimana, doon hindi pagkataya makaantos. Alas 8:48 na sa aga. Welcome, Bakulod! Welcome, Mr. Visayas! Siyari naman kita sa pagpangalagad sa isa kahanginan diri sa Tiltiganay Porsyon sa Kaagahon! Sini nga Mayo 1, kita nagahatag pangibulahan sa tanan ng mga trabahador diri sa sunod kagawa sa kundisod ilabi na ginag-adon ng mga kapturan niya mga siman. Sa pihak sini nga bahag sa ilang pangibulahan sakripisyo. Sabab, sa ilang pagpahuli, sila nakabahon sa diskriminasyon kag pagpakanubo sa aton profesyon. Halin sa isa ka komentator sa pihak na istasyon na daw alok ka pa ang isyon. Sa subong nga aga, aton pagapatpatun nga aanukin ang ginyot-ngot sa buhat sini nga babae. So, ang aton mga abyan, ng mga sima, nagpalauhi.
kag mag-undergo sang another 14-day quarantine period sa ilang mga tagsa ka mga probinsya. Apang sa ilang mapag-abot, sila ang nag-raise sang concern about sa ilang akomodasyon. Na kuntani, wala man sila nag-ahinyo sang 5-star hotel, pero ang ginatawag bala nga disente nga maistaran ninyo. Pero ini nga babae, nakahambal na antusun lang kung sa kay 14 dias lang mang ina. Kay kita nga mga sima, nagapanilteg lamang sa kalawang sa barko. Ini ang lang ang nahibalpan sining atong abyan sa pihak na istasyon. Apang ang hindi mabakon sa atong mga kapatid, ang buyaan kita sa mga tinaga nga daw sa tigkalon na kita kay among ini ang aton mga kapatid, kay nagakibulo ng aton mga kamot sa pagpanilteg sa kalawang sa barko. Susubong aga! Inigid mga abyan ang ginangot-ngot niya kay daw sa tigkalon kita. Ikaw nga babae dira nga nagpungko sa atubangan sang makipuno, hindi ikaw ang rayna sang makupak subong adlaw. Hindi inay mo pribilehiyo din nga magpungko kagwaswasan ang ini nga profesyon. Kay sa una pa lang at chimpo, wala ka kahibalo kung ano ang trabaho sang ginawaswasan mo. Subong nga mayo uno, dapat magrestituhay kita sa atong tagsa ka profesyon. Bilang isa ka media reporter, ang role mo sa aton nga sosyudad, ipaamrata ang impormasyon sa katawhan. I-raise ang concern sa mga address ng mga organisasyon sa aton gobyerno. Pero wala ka sang right para waswasan mo kag ipakanubo ang ini nga profesyon, biskan kay ara ka dira sa kahanginan sang imo radyo. No. Sobo, nagangot-ngot ka. Kami man, you have your own style of broadcasting. Pero nalipat ikaw, alo ka ba, nga kami may nilibo man ka style na magbatikos sa imo diri. No. So, ano git ang ginot-ngot mo? Wala kita nagatinikal sa sininga profesyon, kag wala natong inak-inakahuya, na kita nagatiltig sang kalawang langga dito sa bato. Pero ang nagatiltig sa kalawang, nagabaton Dolyares, nga nagabulig padako sa ekonomiya sa Pilipinas. Ikaw nga nagapungko, dira, sa gadwal dati sa mikropono, nga daw, si Sino ka nagadira, ikaw ang insyakto na tikalon. Kailan tawa ang inapangulay mo sa amon, no? Kami, wala ang ginagapahilabot sa imo, pag wala ka naman ginaataka. Ikaw, dira, ipalabot sa matungan at kuwit ang ininga isyo. Pero kinwalwalan mo ang katawahan ng tikalon. Wala kami langga nagakuya nga mga tikalon kami. Kaya nga ang kwarta sa barko, tinikal nga istorya kang tuod man, ginapiko, ginapala! So, naintindihan mo mga langga, ikaw nga babae dira, no? Restituhay kita it gamay sa atong tagsa ka produksyon. Hindi kita pagwalwalanay, no? Susunod dapat, be a responsible broadcaster on your own field, no? Kay kami man responsable man kami nga mga marino sa amon produksyon. Kag sa subong nga mayo uno, magpalangga ka sa imo tagsa ka kontanan nga produksyon kag hindi mo inapagpakanubuon. Kay nga, pamangkuton mo kami kung diin kami naghalin sang una nga hindi kami makaantos sa 14-day quarantine period nga na. Ibalik ta sa imo ang pamangkot. Bago ka nagkungko dira sa atubang sa mikropono, diin ka man naghalin, hindi bala managpangkos ka man sang tubo? Kagsubong, gusto mo magpangkos naman marinero? So, amulang na mga langga. Alas 9:30 sa aga, wala na kita sinabili na oras dili sa aton pagpangalagad sa aton portion til tiganay sa adlaw nga ini. Pagasundan naman aton ini sa sunod nga adlaw sa aton pagpangalagad sa kahanginan. Maayong aga.